Sa Good Vibes, ginbuksan sinigid lamang ang 30th Bulawan and First Pilak Awards and Competition and Trade Fair. Ini ang ginpangunahan sa probinsya sa Negros Occidental kaupod ang Association of Negros Producers. Ang kahibatan nga ginsakdag sa Ayala Mall's Capital Central ang kabahin sa kick-off activity bilang pagpanghanda sa 37th Negros Trade Fair sa Makati City sa Setyembre 26. Ang kaalwan sa mga negrense lakip na ang pagka-maamumahon sini ang sa ulugon sa ginakabig longest running provincial trade fair nga magalawig Setyembre 26 tubtob Oktubre 1. Amuma ang tema sini. Sa mensahe ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ginabalik sa probinsya ang partnership sini sa ANP sa isa pagid katuig para mapakita sa pungsod kung ano ang sara nga matanyag sa Negros Occidental. Ginpamunuan naman ni Arlene Infante bilang presidente ang ANP. Paagi sa Bulawan Award sa mga member producer, nagapasundayag sa ilang ingenuity. Paagi sa ilang mga produkto nga nagapakita sang excellence sa craftsmanship. Sila ang ginahatagan sang incentive para mas labing mahaylo pagid para malabot ang product distinction.